Actually, balabago ko ba kaga Banuyaw ang nakasakop sila nga access road ta, no? Ang kalabaw sila siguro more than 1 kilometer. Sa impormasyon nga nakuha ko kay naglakat ko sa City Hall kahapon no, nagsulusang ako itong mamangkot ko may gipamakota ko doon nga dito nga isa ka masaligan nga tinimanan kagana kambal siya nga i-open na da pero istorya on pagali ang mga owners ni puno nila pagali mga officers ang homeowners kaupod sa mga barangay captains magbubuksan may man to kay na pasalamat pa ko na taga dito Lopang kagapon so na pamangkot ang ina taga na balaan man lang muna gali ang pananawan sa iban mga pumuluyo so mas maayo gid nga amo man to sunod sambal ko kapon nga dapat pabalunta na ang atong mga pinuno sa syudad at least na talupang man lang kung ano ang kakinanglanon sila nga karsada.